Manangabyan, mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress, malikawan. Pagkaburingon, malimtan. DTX 500. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, 5 minutos na makaligad ang takna ng alas 5 sa hapon. Maayong hapon syudad kag probinsya sang Iloilo, maayong hapon rehiyon sa Isa, maayong hapon sa bugos nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan. Welcome na sa D3 Bio Evening Newscast. Biyernes na kita nga adlaw, Hulyo 5, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 8.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 8.7. Sa kinaandan kada Biyernes ang hapon, gabi ang inyo mga tagbalita. Ako si ka-K5 Belmar Obsimar de la Cruz. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa ato na mga headlines, ginadulong sa aton sa kalwan sa D3 Bio. D3 Bio ha, nahimo sa vitamin D3 kag sang virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik, ang ilang ilang na tubok kag sip-on, subar ka mo sang D3 Bio, agad dasig ka mo mag-ayo. Kung gusto nyo mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang lokal. Headlines. Mga balantayan, talalupang doon nga balitang lokal, Iloy nga nagbilin sang fetus sa establishmento sa city proper, posible isa ka tenant o kon empleyado sang isa ka kiosko. Sa dugang balitang lokal, banwa sang Oton kag Pavia nagapanguna sa may madamo nga kaso sang meningitis sa probinsya sang Iloilo subong nga tuig 2024. Delegasyon sang Panay kag Guimaras magabiyahe na buwas nga adlaw para sa palarong pambansa.
7 million pesos nga balor sang illegal nga droga na kumpiskar sa separado nga mga operasyon sa isa ka adlaw sa Western Visayas. Balitang National. Balitang National. Headline. Office of the Solicitor General mag-file sang petisyon agud kansilaron ang birth certificate ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Headline. Sa dugang nga balitang national, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginaprubahan ang pagbakal sang mas madamo nga fighter jets. Balitang International. Sa Germany, na-record ang rare outbreak sang H7N5 bird flu malapit sa Dutch border. Balitang Sports. Kag sa ato naman, balita sa patag sang hinampang, Luka Doncic kag Giannis Antetokounmpo mag-aatubangay sa semifinal sa Olympic qualifying tournament. Balitang Entertainment. Sa patag sing showbiz, Liza Soberano, cover star of the day sang Dutch Magazine. Oras sa Pilipinas, 5:08 na oras ginadulong sa aton. Sang kaalwa naman sang DTX 500. DTX 500 di superior antioxidant. Kung gusto mo makalikaw sa diabetes kag hypertension, kagiban pa nga mga liver failure, magtumar ka adlaw-adlaw sang DTX 500. Produkto di kalidad ni Dr. Ramil Uy kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang Lokal. Sa detalye na sa aton nga mga balita, una kita sa aton balitang lokal. Posible isa ka tenant o kon empleyado ka kiosk ang ginapahayag Iloy sang ginbilin nga fetus sa mall sa barangay Edganzon City proper, Iloilo City. Las 11:16 sang aga sang Hulyo 4. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Roque Jimeno III, Station Commander sang Iloilo City Police Station 1, kinabulobanta ngayara sa duha tubtob 3 ka bulan pa lang ang nasapwan nga fetus. Sunod kay Police Captain Jimeno, hindi pa man nila matumod kon hungod o kon aksidente lamang ang pagkahulog sa nasambit nga Iloy. Pagkapangatubang naman sang kaso na may kaangtanan sa abortion ang Iloy kung mapamatud-an nga hungod ini nga ginpahulog ang fetus. Sa kaangot nga balita, nagapalagyo sa K5 News FM Iloilo ang management sang Merimart Mall sa paghatag sang pahayag na tuhoy sa pagbilin sang fetus sa sulod sang ila establishmento kahapon Hulyo 4. Nahibaluan nga ginpasalig sang management sang nasambit nga establishmento nga magahulat ang news team sang K5 News FM Iloilo para sa ila pahayag angot sa nasambit nga insidente apang makaligad ang pila ka oras wala na ini nagpakita o kun no show. Base pa sa investigasyon sang Iloilo City Police Station 1, wala pa nakilalaan ang nagbilin sang fetus tungod wala sang CCTV. Sa nasambit nga bahin sang mall, sa riin nakitang ginbilin nga fetus kag nagapati naman ang kapulisan nga aralang man sa mall ang nagbilin sang fetus apang wala pa nila matumod. Bangod sini, ginapadalman sang kapulisan ang investigasyon agod nga ma-identify ang nagbilin kag agod man nga makasuhan. Sa piyak nga bahin, handa si Mayor Jerry Petrenias nga atubangon ng mga kaso nga ginpasaka sang historian nga si Nerio Lujan. Isang may kaangtanan sa pag-demolish sang fasad sang Iloilo Central Market. Sa alkalde, kadag-agi sa insakto nga proseso ang pagpa-demolish kag nanindugan ini nga wala sila sang layi nga ginlapas. Matandaan nga nagpasaka man si Trenias sang cyber libel batok kay Lujan. Liton kita sa dugang balitang lokal, naka-record ang Iloilo Provincial Health Office sa IPHO sang 135 ka kaso sang pertussis sa probinsya sang Iloilo. Humalin sang Enero 1 tubtob Hunyo 29 sini nga tuig. Base sa datos ng IPHO, 40 ang suspected cases, 64 naman ang probable, kag 31 ang laboratory confirmed.
Nahibaluan nga pulo ka kaso ang na-record sa Banwasang Lambunaw kag Concepcion, tig-siyam naman sa Banwasang Miagao kag Banwasang Pavia, 8 sa Santa Barbara, 7 sa Barotac Nuevo, tig-6 sa Dumangas kag Tigbawan kag tig-5 naman sa Banwasang Ahoy kag Anilaw. Samtang ang probable cause ang nakitaan sang sintomas kaangay na lamang sang pag-ubo, pagsuka o kon pagpanaluka kag apang hindi kompirmado sa laboratory. Las 5:13, 1,462 na ang kaso sang dengue nga na-record sa probinsya sang Iloilo umalin sang Enero 1 tubtob Hulyo 29 sini nga tuig 2024. Base sa data sang Iloilo Provincial Health Office o kon IPHO, yara sa top 10 sa may pinakamadamo nga kaso ang Banwasang Lambunaw, Pasay City, Oton, Badyangan, Kalinog, Miagao, Lemery, Dumangas, Ahoy kag subong man ang Dingle. Naibaluan nga may 107 tanan ka mga kaso sang dengue sa Lambunaw, 75 sa Pasay City, 71 naman sa Oton, 79 sa Badyangan, 78 sa Kalinog, 57 sa Miagao, 53 sa Lemery, 51 sa Dumangas, 47 sa Ahoy, kag 45 naman ka mga kaso ang na-record sa Banwasang Dingle. Samtang, iba naman ka pasyente ang napatay sa diin tigduha sa ang nagalin sa Banwasang Miagao kag Badyangan, kag isa naman ang nagalin sa Banwasang Lambunaw. Sa dugang balita gikan sa Iloilo Provincial Health Office, nagpanguna ang Banwasang Oton kag Pavia sa may pinakamadamo nga kaso sang meningitis sa probinsya sang Iloilo subong nga tuig 2024. Ining base sa 26 Morbidity Week o kon humalin sang Enero 1 tubtob Hunyo 29 sini nga tuig. Nahibaluan nga tig-8 ka kaso ang na-record sa Banwasang Oton kag Pavia, 5 sa Barotac Nuevo, tig-4 sa Kalinog kag Santa Barbara, kag tig-3 naman sa Banwasang Alimujan, Banate, Dubangas, Gimbal, kag Lambunaw. Samtang 82 naman ang kabugusan nga kaso sang meningitis sa probinsya sang Iloilo sa nasambitan nga period. Padayon kita sa mga balitang lokal, wala gid maglao mga alkalde sa Banwasang Banate nga si Mayor Peter Paul Gonzales nang madugay na nila nga empleyado ang nagabaligya sang ilegal nga droga. Suno kay Mayor Gonzales nga sang tuig 2019 ang okunsang nagpungko pa lang ini bilang SB member. Yara na nagatrabaho bilang job hire si Romeo Basera. Kagsang nagdaw gini bilang alkalde sang tuig 2022, iya naman ini nga ginkuha. Dugang pa sini nga nasubuan si Basera tungod nga empleyado sang Banati LGU kag nalipay bangod nga ginhimo sang kapulisan ang ila sini nga responsibilidad. Madumduman nga nadakpan si Basera sang tinalikdan nga Hulyo 2 sa barangay Alacaigan, Banate. Sa ginpatigayon nga isa ka drug bypass operation kag na-recover ang 10 ka gramos ang suspected shabu nga nagabalor sang 68,000 pesos. Sa piyak nga bahin, magabiyahe na buwas nga adlaw Hulyo 6 ang delegasyon sang Panay Island nga dalakipan sang Capiz, Iloilo, Antique kag Aklan. Amo man ang nagikan sa probinsya sang Guimaras padulong sa Cebu City nga amo ang magahus sang palarong pambansa 2024. Suro pa kay Mr. Hernani Escolar Jr., Regional Information Officer sang Department of Education o DepEd Region 6. Nakauna na subong nga simana sa Cebu ang technical team sang Western Visayas, ilabi na ang Billeting kag Safety Committee. Samtang ang delegasyon naman sa Negros Occidental ang magabiyahe sa Hulyo 7 agod man makasugod sa pag-familiarize sang nalain-lain nga playing venues. Natala na naman sa Hulyo 9 ang opisyal nga pagbukas sang nasambit nga sport event o kon sang palarong pambansa 2024. Las 5:16 nakabalhag sang kabugusan nga 171,030 ka mga enrollees sa Western Visayas as of July 4 para sa school year 2024-2025. Sandig sa data sa Department of Education o DepEd Region 6 sa elementarya, may 96,712 ang nakapa-enroll kag 47,850 naman sa junior high school. Samtang
26,468 naman ang mga enrollees sa senior high school kon grade 11 kag 12. Naibaluan man nga may 3 ka pamaagi agud nga makapa-enroll ang amo nga mga o na mo ini ang in-person, remote, kag via Dropbox. Natala na naman nga magasugod ang pagbukas ng klase sa Hulyo 29. Sa police report, nakakumpeskar ang Police Regional Office sa PRO6 sa nga 1,030 ka gramos nga kabugoton sa mga ginapatian shabu nga may balor 7 million pesos sa nagkalain-lain nga operasyon sang kapulisan sa Western Visayas alas 5:59 sang kaagahon Hulyo 3 tubtob alas 6 aga Hulyo 4. 20 naman ka persona ang nadakpan sa 15 tanan ka operasyon nga ginpatigayon sa riin 4 ka suspect ang high value individual o kon HVI, kag 16 naman ang street level individual o kon SLI. Base naman sa datos ang nasambit kang talatapan, ang Bacolod City ang may pinakadako nga confiscation sa rin. Naglabot sa 5,358,000 pesos ang balor sang shabu, kag naaresto naman ang 5 kataho. 1.5 million pesos naman ang nakumpeskar sang Iloilo Police Provincial Office sa IPPO. Sa rin 8 ka persona ang arestado. 140,000 pesos naman sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo, kung sa riin 4 naman kataho ang naaresto. Sa Aklan Police Provincial Office sa APPO, 4,000 pesos ang nakumpeskar kag 1 ka suspect ang naaresto sang mga kapulisan. Samtang 3,500 naman o kung 3,500 pesos naman sa Capiz Police Provincial Office sa CPPO, kag 2 ka individual ang naaresto. Sa kaangot nga balita, naglabot naman sa 465,732 ang balor sang iligal nga droga nga may kabugaton tanan na 68.49 gramos ang nakompeskar sa kapulisan sa isa kaadlaw nga operasyon batok sa iligal nga droga sa probinsya naman sang Iloilo. Mabalin Hulyo 4, tubtub Hulyo 5, nakapatigayon sang 3 tanan ka mga operasyon sa diin. 5 ka mga drug personalities ang nagkaladakpan. Sa among nga numero, isa diri ang ginakabing nga high value individual o kon HVI, samtang 4 naman ang street level individual. Kag sa dugang balita, balik sa presuhan ang 32 anyos nga lalaki sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Sunset Boulevard, Barangay Soc, Arevalo, alas 12:12 sang kaagahon Hulyo 5. Sino kay Police Captain Benji Dicen, ang officer in charge ng OIC sang Arevalo Police Station. Ang subject mo si Rogine Kenneth Abelio, 32 anyos, residente sang Barangay Baldos, La Paz, Iloilo City. Na-recover ang 3 tanan ka sa sang suspected shabu. Sa subject nga ginabanta may kabugaton sang 2.5 grams kag may estimated nga market value nga nagabalor 17,000 pesos. Anay na nga nadakpan sa kasubong nga kaso si Abelio sang tuig 2021 kag liwat ini nga magapangatubang ang arestado sang kaso nga paglapas sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Las 5:20 sa katapusan ng balitang lokal. Dako pang isa ka e-bike driver sa drug bypass operation sa Barangay Rizal, Ibarra City proper. Las 6:45 sa gabi, Hulyo 4. Ang arestado ang ginkilala nga mo si John Gustilo, 29 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar. Na-recover sa suspect ang 29 ka plastic sachets ang ginapatian shabu nga ginabuluban ta nagabugat sang 12 gramos kag may estimated market value nga 81,600 pesos. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Roque Jimeno III, ang OIC sang Iloilo City Police Station 1 ginpahayag sini na nagapakilala ang subject nga asset sang kapulisan agud mangin bintaha ang iya nga pagbaligya sang droga. Giklaro naman sang hepe nga hindi nila asset si Gustilo kag magapangatubang ang arestado sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Las 5:22 oras, ginadulong sa aton sa kaalwan sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ha, mga kakay 5. Timpla na kamo sang healthy nga kape. Ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix, may ampalaya, chia seeds, di sugar cane extract. Hindi lang basta nakapangape, kundi nakadetoxify ka pa sang imo nga lawas. Produkto di kalidad ni Dr. Ramil Uy, kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang National. Balitang National. Sa detalye na sang aton mga balitang national, buylog agidalong sa aton sang kaalwa naman. Sang Klinika Deo Fresh, Deo Roll-On. 48-hour protection. Dasig ka nagabalhas, dasig nagapangamoy ang imo nga ilong. Sa lang deodorant nga ginagamit mo, isli na sang Klinika Deo Fresh. Ang Klinika Deo Fresh, may antibacterial formula. Kamot kag nagapaputi sang aton nga mga ilong. Produkto di kalidad ni Dr. Ramil Uy, kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Magapal sa petisyon ang Office of the Solicitor General. Agod nga kansilahon ang birth certificate ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sino kay Solicitor General Minardo Guevara, magka-file ini subong sang o konsubong sang petisyon para sa pagkanselar sang Certificate of Live Birth sang among mayor. Magluwas sa iban pang napaslawan nga mag-comply sang mga legal requirements para sa late registration. Payag pa ni Guevara, hindi nga kung ini ang pagabasihan sang iga-file nga petisyon para sa quo warranto case batok sa suspendido nga alkalde. Ang quo warranty proceeding ang isa ka legal remedy agod ma-determinar ang kinamatarong sang isa ka tawo o kon titulo sini sa public office kag pagpahalin sa iya sa pwesto. Samtang wala naman maghatag pa sang impormasyon si Guevara kung sa di nga korte iga-file ang among petisyon para sa security reasons. Kag sa dugang naman nga balitang national, nag-file sang plunder kag graft complaint si aray Senador Antonio Trillanes IV sa Department of Justice sa DOJ bato kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte kag Senador Bongo. Ini ang may kaangtanan sa 6.6 billion pesos nga balor sang infrastructure projects ang nakaligad nga administrasyon. Lakip sa mga ginreklamo amo ang amay ni Go nga si Desiderio kag half-brothers ni nga si Alfredo Go nga ginampayag kontraktor sa mga proyekto nga ginalakapan sang Department of Public Works and Highways sa kan DPWH. Ginlakip man ni Trillanes ang reklamo nga paglapas sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees bato kay Duterte kag Senador Go. Naghinyo naman si Trillanes sa National Prosecution Service ang DOJ nga pangunahan ang preliminary investigation kag subsequent filing sang mga kaso. Ginaprubahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang plano nga pagbakal sang mas madamo nga multi-role fighter jets. Pero kay Armed Forces of the Philippines o AFP Chief Romeo Browner Jr. Apang ginpayag ni Browner nga wala inisang detalye angot sa kun ano nga klase sang fighter jets ang ilang igadugang sa hanay isang AFP. Madumduman nga isa ka 77 nga anniversary o kon sa ika-77 nga anibersaryo sang Hulyo 1 ginpakita sang Philippine Air Force o kon PAF ang ila sini abilidad agud nga makontrol ang ila kontra gamit ang ilang mga asset. Bisan pagindayaw sini ang ila abilidad ginpanindugan sa gihapon ni Browner nga hindi sa gihapon bastante ang numero sang ila nga mga assets. Kag sa ato naman pinakauli nga balitang national, nagpagwa ang Department of Trade and Industry akan DTI sang price guide para sa mga school supplies kadungan sang pagbukas sang klase. Suno kay Trade Secretary Alfredo Pascual, inutuyo sini nga makahatag sang guide sa mga konsumidor o consumers kung paano makita ang balor sang school supplies kag makapila sila sang mas barato nga presyo. Suno pa sa nasambit nga talatapan ang 80 sa kabugusan nga 117 ka stock keeping units sa kanang SKUs ang nagapabilin sang ilang presyo humalin sa nakaligad nga tuig. Samtang nagsaka naman ang presyo sang 28 ka mga items kag nagbuhi naman ang presyo sa siyam ka items.
Las 5:27 oras ginadulong sa aton sang kaalwan sang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men sa mga kalalakihan, mga tatay dira, mga mister. Pero may ginakapoy sa obra pagpuli sa balay wala na sang oras kay misis agad nga maglabing-labing. Ipagpabayaan ang ato responsibilidad magtumar sang Extend Food Supplement for Men para extended ang performance. Produkto de kalidad ni Dr. Miloy kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balita International. Sa detalye na sa mga balita sa luwas sang pungsod sa Germany, na-record ang rare outbreak sang highly pathogenic H7N5 bird flu sa isa ka uma sa western part sang pungsod. Malapit ini sa border sang Netherlands, so naman sa World Health Organization for Animal Health. Sunod sa Paris-based WOH o kon OAH, ang ining World Health for Animal Health, patay ang kapin 6,000 ka mga pispis nagikan sa 90,879 ka flock sang pispis sa banwa sang Bad Bentheim sa Lower Saxony sa pungsod Germany. Base sa reports ng Germany authorities na detect ini sang Hunyo 29 kag inkumpirma sang Hulyo 2. May kinalain ang H7N5 strain sa H5N1 na nagakapatay sa grupo sang mga pispis kag nagalapta sa mammal populations kag mga tawo sa kalibutan. Naibaluan na ini ang labing una nga outbreak sa public records sang WOAH sa Global Animal Disease Outbreaks. Kag sa ato naman dugang balitang international, ginblock ang Pakistan Tax Authority o kung ginblock sang Pakistan Tax Authority ang 210,000 ka mga SIM card users nga wala naka-file sang tax returns. Agod nga pasang karon ang revenue bracket. Nahibaluan nga kipin 5.2 million katao sa kabugusan nga 240 million population ang naka-file sang income tax returns sang tuig 2022. Ginmanduan sang Federal Board of Revenue o kon FBR ang mga Telecommunications Authority nga i-block ang koreksyon sang 210,000 ka SIM card sa panggilayon man nga ginrestore ang 62,000 ka mga SIMs. Ginpayag ni FBR Public Relations Official Bakhtiar Muhammad nga gin-unblock ang mga SIMs nga nakabayad na sang ila buwis. Balita Sports. Sa balita sa patag sang hinampang, magakit anay sang banas ang duha ka mga superstars ang NBA sa Olympic qualifying tournament sa semifinals ang sa semifinals ngamo sanday Luka Doncic sang Slovenia kag Giannis Antetokounmpo sang Greece. Magapangunahan ni Doncic ang Slovenia sa una nilang hampang nga may o kung ginpangunahan ni Doncic ang iya sili nga grupo nga may puntos nga 36 sa una nilang hampang 11 ka rebounds kag pulo tanan ka mga assist matapos nga lutuso nila ang New Zealand sa score nga 104-78 agad nga makasulod sa semifinals. Samtang ginlutos naman sa Greece ang pungsod Egypt sa score nga 93-71 agad nga makaabanse sa sunod nga round. Ang balitang sports ginadulong sa aton sa kalwan sang MyTC. Perme kaluya, kulang ang resistensya, mahina ang immune system. Tumarkas ang MyTC adlaw-adlaw, the alkaline-based vitamin C. Kung mapabaskog ang imo sining nga immune system, nagapahamis pa sang supat, kag nagapasanag sang aton nga mga panulukan. Produkto di kalidad ni Dr. Ramil Uy, kag sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balita sa showbiz, cover star o cover star of the day sang Dutch publication nga Numero Netherlands ang Filipina actress nga si Liza Soberano.
Sa iyang Instagram post, gintawag sang numero si Soberano bilang one of the most sought actress in the Philippines. Sariin, gin-point out sa ni ang Hollywood debut bilang sang aktres nga si Lisa Frankenstein. Ginkuhaan sang litrato ni Shaira Luna si Soberano, kaupod ang all-Filipino glam team sini nga ganalkapan sang iyang makeup artist nga si Athena Bueno, hairstylist nga si Renz Panglinan, kag stylist nga si Lynn Alumno. Las 5:32 na mga ka-K5, 29 degrees Celsius ang temperatura sa Iloilo. Inyo na nabatian ang kabugusan sang D3 Bayo Evening Newscast. Ang adlaw magatunod karon las 6:16 samtang magabutlak buwas alas 5:33 sa kaagahon. Petsa 5 kita, Friday. Weekend na buwas, paway kita, rest day. Spend our time with our loved ones and family. Enjoy your weekend mga ka-K5. Happy Sabbath. Kami sa gihapon ng inyo mga tagbalita. Ako si ka-K5, Melmar Obsimar de la Cruz. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Para sa kampyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5